Sa kaangot dira nga balita, ginbali sang Communist Party of the Philippines o kon CPP ang pahayag sa militar nga lunsay armado nga mga rebelde ang 19 ka mga tawo nga nagkalamatay sa engkwentro nga natabo sa Toboso, Negros Occidental sa tung Abril 19. Suno kay CPP Chief Information Officer Marco Valbuena, pulo lang sa mga napatay ang miyembro sa New People's Army o kon NPA, Negros Island o kon Apolinario Gatnaitan Command. Ginalagar sini nga hindi armado ang siyam kay iban pa nga mga napatay kay hindi man parte sang ilang nga grupo baliskad sa kun ano ang ginapanindugan sang Armed Forces of the Philippines kay Philippine Army. Bisan nga wala pa opisyal nga nag-release ang AFP kag ang Philippine National Police ang pangalan sang casualties, ginhingadlan sila sang CPP sa ila statement nga ginpagwa. Ginhingadlan Manila ang pulo ka combatants ng NPA. Sibilyan naman suno sa ila ang siyam kapatay. Lakip na ang duha ka mga menor de edad. Ang community journalist nga si RJ Nicole Ledesma, ang UP Diliman student nga si Alisa Alano kag ang duha ka Filipino-Americans. Ginako sang CPP nga nagsuprer ang New People's Army sang tactical defeat sa among adlaw apang ginpahayag nila nga hindi sila malingkang ang ilang nga kampanya sa bana sang revolusyon para sa ila ginatawag nga strategic victory. Una na nga nagpanindugan si AFP Chief General Romeo Browner Jr. kag ang Philippine Army nga ang tanan nga napatay lakip na si Alisa Alano ang armado sa among adlaw kag ginaalegar nga nakit-an mismo sa mga soldado nga lakip ini sa nag-eentra mismo sa engkwentro.